Ginpathag sang katapos ang Bureau of Fire Protection o BFP nga wala sila nagkulang sa pagresponde sa sunog nga nagluntad sa Barangay Balabago, Haro, Iloilo City, kaina sang kaagahon. Ini matapos ginbatikos ang ahensya bangod sa aligasyon nga mahinay ang ila pagresponde sa insidente nga nagresulta sa pagkamatay sang 24 anyos nga isa ka criminology graduate. Sa interview sang Bomb Radio kay Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko, Chief Investigator sang Iloilo Fire Station, iyagin pahayag nga nakabato ng ila estasyon sang fire call alas 3 sang kaagahon. Kagilayon man sila nga nagresponde pagkadto sa lugar sang insidente. Suno pa kay Makoko, alas 3:38 sang kaagahon, gindeklarar nga fire under control ang nasambit nga sunog nga nagapakita nga madasig ang ila pagresponde sa nasambit nga insidente. Ang mga pahayag sang BFP ang nagaathag sa unang pahayag sang pamilya sang biktima nga nagaligar nga halos isa ka oras antes nakaresponde ang mga bombero sa lugar. Kung every time niya may ma-receive kami ko nga call, regardless man na through telephone, cellphone, o radio, or especially walk-in, immediately pull out ko na yung fire truck. Wala na yung hulat pa or ini pa nga mga pambagkab lang nga may mga ibang pangulubaon or may mga automatic na once may ma-receive na call o kag wala na way na dugay is ang reason na lang na nga sa pamatyag sa mga caller nga nalili kay isa siguro posible ang isa sa wala po ng travel time ang ang instances blogger ang tanan nga mga nagkalagto is more na lang sa observation sa person wala na nila gali is may tendency kasi way man sila katawag mo.